Natapos na sa pag-install ang 102 ka mga solar panel sa Banwasang Alimudjan, Iloilo nga may kapasidad nga nagalabot sa 60 kilowatts. Sa interview sang Bombo Radyo kay Mayor Ayan Kenneth Alfeche, iya ginpahayag nga kabahin ini sang commitment sang Banwa para sa malimpyo kag renewable energy nga makabulig sa pagpanubo sang polusyon kag makabulig man sa pag-amlig sang palibot. Nag-apply man ang Banwa para sa net metering kung sa diin kung may sobra nga kuryente mahimo ini nga ibalik sa power grid. Ginamonitor ang produksyon sang solar power gamit ang mobile application nga nagapakita sang kadamuon sang kuryente nga gina-generate kag ginakonsumo sang munisipyo. Natigayon ang proyekto paagi sa 3.2 million pesos nga pondo nga ginhatag sang Iloilo Provincial Government sa Alimudjan para sa installation sang 60 kilowatt grid tie rooftop solar PV system sa ilang municipal hall. Suno kay Alfeche, naghalin ang pondo sa Renewable Energy Subsidy Fund sang probinsya. Ginahatag ini bilang financial aid sa local government units para matapos ang ila ginapropiner nga renewable energy projects o kung renewable energy projects nga isa ka mayor nga component sa pagpasiguro sang pagtuman sang Government Energy Management Program. Ini nga program ang napaidalom sa Republic Act 11285 o kung kilala man nga Energy Efficiency and Conservation Act of 2019. Gininganyo man sang alkalde ang iban nga local government units nga mag-install man sang solar panel para nga makapanubo sang galastuhan sa kuryente kag ma-promote pa ang pag-amlig sa palibot. Mas manami gid nga mga yo kita pundo sa atin nga pinalangga nga gobernador kag sigurado gid ako nga hatagan kita sa atin pinalangga nga gobernador sa pundo kay ti ang ginakampanya kang atin nga provincial government ang renewable energy. Mas manami gid good nga makasave man ang pundo kang tagsa-tagsa ka lokal nga gobyerno sa aton probinsya kag importante pagid siguro nga makabulig man kita salbar kang atin nga environment especially na gid sa climate change nga sa subong aton gina-experiensyahan.